Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:05. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Mark. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 6, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Bacolod Employers Union nanawagan sang bulig sa syudad sa epekto sang COVID-19 sa ilang hanay. Drug-cleared barangay sa Negros Occidental nagsaka na sa 179. Sa balita national, ang Ono Police ginaimbestigahan ng pagtiro sa biktima sang shooting incident sa sulod sang hospital. DOH aminado nga may kabudlayan sa pagpatigayon sang Avigan clinical trial sa Pilipinas. Sa balita international, pila ka US TV networks ginuntat ang ila coverage sa una nga public address ni US President Trump. Sa sports balita, top 2 teams sa PBA mag-aengkwentrohan ay subong nga gabi. Kag sa ato nga showbiz balita, Marvin Agustin may pagklaro sa reunion movie nila ni Jolina Magdangal. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sining.
ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, 6:12 kagaron sa detalye na sang balita lokal. Naglambot na sa 176 ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental ang gindeklarar bilang drug-cleared barangay matapos na dughangan sang 19 ka mga barangay. Sunod kay Pre Negros Head Nicolas Gomez, nagpatigayon sang deliberasyon ang Regional Oversight Committee kundiin sa 50 ka mga barangay nga nag-apply agud makabig nga drug-cleared kag 19 diri ang nakapasara. Sunod kay Gomez, sa piyak ng Negros Occidental ang may pinakajutay nga barangay sa Rion 6 nga deklarar nga drug cleared, dako na ini nga development. Palayang pasang opisyal nga sila sa PDEA kag kaupod ang ibang ahensyang ang naga-evaluate sa kabarangay ang nagapasiguro nga pasado kag wala na bisan isa ka drug pusher sa mga lugar. Ginapangabay naman ni Gomez ang luyag nga mag-apply para naman sa bulan sang Desyembre nga deliberasyon nga ipreparar na ang ila mga dokumento.
So kita gyapon ang pinakababa, lowest in terms sa number sa na-drug care ni barangays. But naton gintan-aw no ang quality man sa naton barangay drug caring program because for all you know, ang mismo ang province kami mismo sa PDEA Provincial Office hindi gikan magsugot na may drug cleared nga barangay kung may ara pagit isa nga mabilin man. Nabatihan si Nicolas Gomez ang pamuno sang PDEA Negros Occidental. Patay ang saka ginapatihan miyembro sang unit militia sang New People's Army o NPA sa enkwentro nga nagluntad sa may barangay Makagahay, Banwa sang Moises Padilla Webes ang hapon. Ang napatay ang gingklala kay Rio Hakaba, ligalang edad, kag residente sa uman nga lugar. Na-recover sa poder ni Hakaba ang saka kalibre 45 mga bala kag subversibo nga mga dokumento sang NPA. Suno kay 3rd Infantry Division spokesman Army Major Senon Pansito, nakabaton sang tawag ng 62nd Infantry Brigade nga may presensya sa mga persona sa mga barangay. Sanggin padulungan ini kompirmado nga yara sa lugar ang mga 3 karmado kag nagluntad ang 2 ka minutos nga lokpanay. Ang bangkay sang napatay ang yara karon sa poder sang Moises Padilla para sa duga nga documentation. Sa iban nga balita lokal, nagalaom si John Anthony Ledesma, presidente sang Bacolod Employers Union o BEU, nga mabuligan sang syudad ang ila ginahinyo abulig angot sa problema nga ginatubang sang ilahanay kasunod man sang epekto nga gintuga sang COVID-19 pandemic. Suno kay Ledesma bilang tagpamuno sang micro, small and medium enterprises kon MSME sa Bacolod, kinahanglanon nila ang intervention sang syudad agud liwat nga makabangon kag makapadayon sang ilang negosyo. Suno kay Ledesma pagi sa komitiba ni Councilor Renesito Novero, ginpalabot sang ila grupo ang apelasyon angot sa ila ginalauman nga matabo nga adjustment sa balayran sang renta, tubig kag kuryente, pagi man sa pagpatigayon sa mga opisyalis sa syudad. Dugang pasining nga madamo na sa mga magagmay nga negosyante sa Bacolod ang napilitan nga magpanira sang ilang negosyo bangod sa kaperdihan nga ila na ang kontuga sa mga ginpatuman nga regulasyon kag health protocol sang gobyerno. Nimo tanan namon nga malesen na ang closures kag makasurvive lang kami hasta nga makaahon ta. So in order for us survive, kinahanglan manubuan ay ang amon nga mga nga mga balayran. Nabatihan si John Anthony Ledesma, presidente sa Bacolod Employers Union. Samtang nakarecover na sa kritikal nga kondisyon kag nagapahuway-huway na si sa kwarto sa Bacolod Adventist Medical Center si Rex Macado nga tumandok sa barangay Maaw, syudad sang Bago. Si Macado nga may pila sa ulo kag matang kinlabo ni Anthony Perlas sang barangay Manslingan, syudad sa Bacolod gamit ang samurai. Sunod kay Police Senior Master Sergeant Julibert Dalumpines, ang investigador sa Police Station No. 7. Iya na preparar ang kaso nga serious physical injury o frustrated homicide batok sa suspect. Apang suno kay Dalumpines, iatras ni Macado ang kaso batok sa suspect kung bayaran niya ang hospital bill. Dugang pa sa investigador nga makagwa anuman ang oras ang suspect sa custodial facility sa Police Station No. 7 kung hindi gilayon na mapasaka ang kaso. Domestic settlement sila sa suspect bla. Kung sugot sila hindi magfile kaso, kung bayaran tanan ng ospital nila. Pero kung hindi, sila pasaka sila ginapreparar ko rin gani, okay, base mag-gulpe bla, malakas ko sa oras, marilis ni karong hindi magfile. Nabatihan si Police Senior Master Sergeant Julibert Dalumpines, ang investigador sa Police Station No. 7. Sa katapusan nga balita lokal, ging klaro ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga 99 na lamang sa karon ang active COVID-19 cases sa ilang nga syudad. Kag hindi 150 base man sa ginpagawa nga datos sang Provincial Health Office o kon PHO subong adlaw. Base sa statement sang alkalde, nalakip na sa datos ang resulta sang swab test nga ginpatigayon nagligad nga Nobyembre 3. Kag base man sa datos sang City IATF, mayara sila sang 99 active cases. As of November 3, ang Cadiz ang mayara sang 498 mga persons under monitoring kon PUM, 78 sa ilang yara sa isolation facility sa may St. Andrews Park Place, samtang 420 naman ang napaidalom sa strict home quarantine. Ang Cadiz City ang mayara sang 15 kabagong mga COVID-19 cases, samtang 18 naman ang bago nga naka-recover sa COVID-19. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasa is 18 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, TTX 500 capsule mga ka-aksyon para sa complete nga management.
nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad
ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Evening Edition. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, 6:24, kagkaroon sa detalye na sang Balita Nasyonal. Nag-umpisa ng investigasyon sa Angono Police ang sa posible lapses sa pagpatay sa biktima sang pagpangluthang sa hospital. Suno kay Angono Police Chief Richard Corpus, ginpatawag sila sang Rizal Provincial Office para may baluan kung may lapses ang PNP sa pag-secure sa biktima. Ginakabig ni Corpus nga isolated ang ining kaso nga daw kaangay sa pelikula sa di natabo ang pagpangluthang nga madamo sang tawo sa sulod sang hospital. Ginklaro ni Corpus nga wala sang kahilabtanan ang kapulisan sa insidente kag ang pulis mismo nagdala sang biktima sa hospital sang nahibaluan nga buhi pa ini. Ang biktima ginklala kay Vincent Adiyang nga ginabulong sa Rizal Provincial Hospital System Annex may barangay San Isidro, Antipolo. Sang nagsulod ang wala makilalang ganman kag gintiro ang biktima nga nagresulta siya kamatayon sadtong Miyerkules. Si Adiyang nakaluwas sa insidente sang pagpangluthang kag mayara sang cardboard nga may tinaga nga pusher ako ang nakitaan na malapit sa iya. Samtang nagapangatubang sang hangkat ang DOH sa pagpatigayon sang clinical trial sang Japanese anti-flu drug nga Avigan bangod sa kakulang sang kwalipikado nga COVID-19 patients nga makabig nga mild cases. Sa online briefing subong adlaw, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 4 lamang sa isa ka gatos ka mga required nga COVID-19 patients or mild cases ang nag-intra sa sininga trial as of November 5. Suno kay Vergere, ang tablet ang ginahatag sa mga pasyente sa mga hospital, pero karon jutay na lamang ang na-admit nga mga mild cases. Sa idalom sang protocol sang gobyerno, ang mild cases ang ipaidalom sa monitoring sa idalom sang temporary treatment kag monitoring facilities nga gina-supervise sang national kag local government sa tuyo nga hindi magpuno ang mga hospital kag iban pa nga healthcare facilities. Bangod sinigin pahayag ni Vergere nga iga-revise ang protocol sa pagpatigayon sang clinical trial sang Avigan. Sa katapusan nga Balita Nasyonal, nagpasigurong Malacanang sa mga tag-iya sang hotel nga magabayad ang gobyerno sa pagtiner o kon pag-quarantine sa mga OFW sa ilang pasilidad. Sa laging handa press briefing, ginpahag ng Presidential Spokesman Harry Roque, ang OWA ang nag-report nga nakabayad na sang 2.3 billion pesos sa mga balayran sa accommodation sa mga OFWs. Pero suno sa Hotel Sales and Marketing Association, ang OWA ang mayara pa sang balayran sa 20 pa ka mga hotel nga nag-operar sa Manila, Tagaytay kag Cebu nga nagabalor sang 241 milyones pesos. Suno kay Roque, tanan nga billing sang hotel ang ginausisa, gina-reconcile kag gina-verify base man sa standards sang Commission on Audit. Nagpanugyan si Roque sa mga hotel owners nga hindi magkabalaka bangod mayara sang kwarta ang gobyerno kag mayara pa sang paperwork kag validation nga kinahanglan antes nga magbayad ang gobyerno. Aksyon Balita Evening Edition. 6:27 Aksyon Radio Philippines, Standard Time, detalye sang Balita International, Sports ag Entertainment. Pagkatapos gid lamang sini.
Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang Balita International. Pila ka mga US TV networks ang naguntat sa ilang live coverage sa unang public appearance ni US President Donald Trump sa nag-umpisang piniliay matapos ang ginaligar pagpalapta sang presidente sang disinformation. Naglawig sang 17 minutos ang public address ni Trump na nagbuya sang akusasyon ngang Democrats ang nag-usar sang illegal votes para makuha ang eleksyon sa ila. Nagpatigan sa news conference si Trump samtang lapit na lamang makuha ni Democrat Joe Biden ang kadalagan. Si Trump ang nag-post man sa Twitter nga naghapos ini nga nagdaog bilang presidente sa Estados Unidos paagi sa legal votes. Sa pinakauling nga tali sa Associated Press, si Biden ang mayara sa gihapon sang 206 for electoral votes samtang 214 naman kay Trump. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, apisar nga sigurado ng ilang spot para sa quarterfinals pasang karon pa sang Barangay Ginebra ang ilang playoff bid silang hampang kontra TNT Tropang Giga Subo nga gabi. Ang duwa ka teams ang patas sa standings sang 2020 PBA Philippine Cup. Kung sinong magdaog sa hampang among makakuha sang number 1 spot. Suno ka Ginebra coach Tim Cone, hindi sa karon prioridad sang team ang top seed, kundi mas ginakabalakan sang team ang top 4. Ang apat ka team sa quarterfinals sa mayara sang twice to beat advantage batok sa bottom 4 teams. Ang hampang ang patigayon ng takna alas 6:45 subong nga gabi sa May Angeles University Foundation Gym sa may Pampanga. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa naman nga showbiz balita, ginsabat sang aktor nga si Marvin Agustin ang issue nga nag-back out ini sa ginapaabot nga reunion movie nila ni Julina Magdangala. Subong adlaw ging klaro sang aktor ang nga issue sang nagsaulog si Julina sang iya ika-42 nga kaadlawan. Si Marvin ang nag-guest sa morning show sa diin host si Julina. Suno sa aktor sa karon nga panahon hindi pwedeng nga padalian ang proyekto kag importante sa ila ni Julina nga luyag nila nga maghimo sang proyekto hindi para sa ila kundi para sa ila mga fans kag mga tawo nga luyag sila liwat nga mga malantaw. Dekada 90 sang nagsikat ang love team sang duwa sa pelikula nga Loves Kita Okay Ka Lang nga ginpagwa sang 1998. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay 36 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hinyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 6, tuig 2020. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!